Bombo Weather Update. Ginpanubo na sa wind signal number 1 ang syudad sa Iloilo kag pila ka banwa sa probinsya samtang yara ng Bagyo Tino sa kadagatan nga sakop sang Palawan. Sa alas 5 sa kagahon nga weather bulletin sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa subong nga Miyerkules nabutang naman sa signal number 1 ang mga banwa sa central and southern portion sang Iloilo nga mong Kalinog, New Lucena, Maasin, Oton, Pavia, Dueñas, Barotac Nuevo, Gimbal, Tigbawan, Anilao, San Miguel, Leon, Mina, Santa Barbara, Leganes, Dingle, Zaraga, Bingawan, Cabatuan, Alimudian, Dumangas, San Joaquin, San Enrique, Badyangan, Putotan, Lambunao, Tubungan, Igbaras, Haliway, Miagao, Pasay City, kagang Iloilo City. Signal number 1 man ang Guimaras, Aklan, nabilin nga bahin sang Antique, kag central kag western portion sang Capiz. Napabili naman ni Tinong Kabaskugon sini samtang nga yara ang mata sini sa coastal waters sang Linapakan, Palawan. Dala sining Kabaskugon sang hangin nga 120 km kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 165 km per hour. Nagahulag ini panakatungdan minhana katungdan sa kadasigon nga 15 km per hour. Naglandfall man ang bagyo sa Batas Island, Dinapakan, Palawan. 10 minutos makirigan las 4 kay nasang kaagahon. Hindi nang pangpitong landfall kasunod sang paglandfall man sa Silago, Southern Leyte, Borbon, Cebu, Sagay City, Negros Occidental, San Lorenzo, Guimaras, Iloilo City, kag Magsaysay, Cuyo Islands, Palawan. Sa forecast track magagwa ini sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi ukon buwas sa aga.